Kag subong man, balde-balde nga grocery goods nasulod sa Orocan nga balde. Kaupod naton sa Sinimatinyon, aton siniiya nga daily draw winner sa 1 to Panalo Part 21 promo si Ma'am Lorena Tundag sa Barangay Santa Filomena, Arevalo, Iloilo City. Good afternoon, ma'am. Sir. Mayong hapon. Bawti anong balatsagon sang nalawagan? Nasadya man ko, sir. Baw, masadyagin ka tama. Isipon ta na imo sini nga cash prize, ma'am. 100. 100 pesos. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 pesos cash. Anong kantuan sa 500 pesos cash ni Ma'am Pampliti Lorna? sang akong bata. Sir, ay, kag dugang eskwela na? sa college na, sir. College na. Akon, Very duwa good. akong Good. estudyante. Nescafe Creamy White ang imong proof of purchase. Mahilig ikaw magkape-kape na eh. Oo, muna ako nakape, sir, kag ang original. Wow. Kaya ni Banawon. Iya naman yan ibanahon Oo, mo. oo. So, nakahulog ka na para iya sa naghilapit nga Grand Draw? Oo, nagahulog na ko, sir. Dauti, very Idugang good. ko pa ni, sir. Idugang pagid para nga dako pagid ang tsansa nga magdaog. Ari pagid dugang nga premyo. Isa ka balde nga Orocan puno sa grocery goods. Uyatan ko lang nang medyo mabrubog atin ay anong mahambal mo? Damo, nga salamat sa promo sang Bombo Radio kag ang promo sang Nescafe. Mula na, sir. Okay, agdahaman to mga taga-barangay Santa Filomena mag-intra Taga man sila. Santa Filomena, intra na kamo kag kamo man madaog nga pariyo ko. Basta Radio. Jo Bombo, Star Star FM FM is all for Ay, you. wow, sa ulado ni ma'am. Sige, din, congratulations. sir. Okay. Salamat din, sir. Ikaw nga nagapamati nagalantaw sa Facebook Live, subong, himo na dira sang damo nga interest para dako man ang chance sa mga magdaog sa naghihilapit nga Grand Draw sa Enero 21, Sabado ina nga adlaw tuig 2000